Sa number 4, kinawatay sa mga inugulang nga manok sa Baguio City kag Calatrava, ginausisa sang PNP. Nagtanyag sang 50,000 pesos nga reward ang tag-iya sang RGBT Game Farm sa Purok Bonifacio, Barangay Mailom sa Baguio City sa makatudlo sa nagkawat sang 30 sini ka mga seed fowl nga inugulang nga manok sadtong Agosto 8. Ginabulubanta 750,000 pesos ang balor sa nadula nga mga manok nga nagagulang sang anong tubtub 8 kabulan. Nagapati ang tag-iya nga sa katubuhan, nag-agi ang mga kawatan kag ginkuha ang mga manok nga nagkahigot. Ang mga nadula nga game fowl ang may naka-attach nga local green wing band kag national yellow wing band nga pagadalon kuntani sa Expo sa Cebu sini nga Oktubre. Samtang 5 naman ka inugbulang nga manok nga ginakondisyon sang tag-iya ginkawat sa plaza sang Barangay Anie sa Banwa sang Calatrava sang Agosto 12. Sunod kay Michael Lagaspi, pinakauna ini nga beses sa sulod sang 16 katuig nga nakawatan siya sang manok nga iya ginabutang malapit sa plaza. Iya ginakondisyon ang manok agud kuntani nga i-derby. Nagtanyag si Michael nga magahatag sang reward nga insakto para sa isa ka lechon baboy kag isa ka kaha sang beer sa makabalik sang iya mga manok o kung makahatag impormasyon sa nagkawat sini. Sa karon padayon pang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Sa makatudlo sang kag ma-recover ang manok ko, mahatag ko 50,000 nga reward. Sa kawatanda, butang ko na lang sa ulo ko nga nagutom ang inyong pamilya na muna nahimo nyo ni. So, hindi na ta madamo storya. Iuli nyo lang ang manok ko, gaan ta ka mo 50 mil. Hindi ta ka mo sakiton, hindi ta ka mo ipapriso. Hopefully, muna lang ang paagis ang Ginoo na makapakaon ka mo sa pamilya nyo. Lesson learned man ni sa amon security dire sa farm. Kung amo nang paagis ang Ginoo na makabuli ko sa inyo, that's fine. Almost 16 years nga binutang nako da sa Plaza Dulog Manok. Karon pa jud natabo nga nakawatan ko. Tigpangayaw unta ko na ako sa Talisay dol. Mga bakod to kayong mga manuka. Tay mahimo anik. Mga pangayaw siguro. Grabe dol. Di magsilbi.